Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Check naton ang Provincial Disaster Management Program Division. Pero do alang-alang action hands no. Do pila na ka nights in ano man basing aton nga number lain ano man. Amo man ang number tayo tawagan action hands. Amo man na. Okay. Basi naga-monitor ng taga Provincial Disaster Management Office ano. Naga-ara na sa linya nato na no. Sige, para manghisayod kita kung kumusta na ning bagyong si Bising mga kaksyon sa siniya nga mga tiniyon. Ara sa aton sining linya no. Salamat gid no. Check naton sa aton sining linya makaksyon sa aton sining pagpangalagad subong iyang gabi si Sir Melvin Tiero. Ano, Sir Melms? Mayong gabi dira sa imo. Yes, Aksyon Bayan, mayong gabi man sa imo. Kag ini ato niya pinakuling nga lakat sang panahon subong Abril 17 tuig 2021. Cyber Bulletin number 5 na kita sa gato ginabantayan niya si Bagyo Bising o kun si Suragi. Si Bising ginabana sa malas 4 kinasing aga ang mata sa Bagyo Bising ginabanabana base sa tanan niya mga data, mga 460 kilometros east of Gian, Eastern Samar, sa coordinates nga 11.6 degrees north, 129.9 degrees east. Kung may kabaskogon nga hangin nga 195 km per ora malapit sa sentro, kung may pagmadusod of 240 km per ora. Magagiyo si Bising west-northwestward nga direksyon, sa kada sigon nga 25 km per ora. Ang ato nga forecast sa posisyon siya sa sulod sang 24 oras, buwas sa hapon ara sa mga 300 kilometros east of Bira, Catanduanes. Sa sulod sa 48 oras Lunes sa udto ara sa mga 555 kilometros east of Infanta, Quezon. Kagang public storm signal number 2 ang nabatak na sa Luzon area mo ning Catanduanes. Ang sa Visayas area, Northern Samar, Eastern Samar, kag Samar. Ang public storm signal number 1 ara nag-apekto sa Luzon area mo ning Sorsogon, Albay, kag Eastern portion sang Camarines Sur. Ang Visayas area, ang Biliran, Liti, Southern Liti, kag Camotes Island. Ang Mindanao area, ang Dinagat Island, Surigao del Norte, lakip ng Siargao, kag Bukas Grande Island, kag ang Surigao del Sur. Ni mga lugar, maka-experience na sa maululanon niya hangin kamay pagbulumadlos na sang hangin. Ang Negros Occidental, lakip ng Bacolod City, dire kita maka-experience kita sa gihapon sang magulugalo mo niya kalangitan, kag may mga lapta-lapta kita nga mapagulan kung pagpagilat ka pagpadagob, nga dulot na sang trough sang tropical o kung sang typhoon Bising.
Mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan, kag namin na nakatunda na nagayong probinsya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:36 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi sa luwas. Sir Melbs, so far dire sa aton, duway nagidmantiya kabalakan, Sir Melbs, no? So far kung in terms sang ego o kung landfall sang bising sa subong ang tracking sa pag-asa, wala nakita dapat kabalakan. Ay, Kaya mga lihid lang ni siya. Kaga mga models nga pakita man nga ara sa subong sa Philippine Sea. Pero ang isa ka models ang yasang European models naga-igo ya sa area ya sang Tugigaraw. Pero ina siya forecast pa lang Action Bray. Pag diri sa aton nga aton lang dapat nga ang aton na lang ginamonitor kag ginalantaw naton ang mga ulan na lang nga dala sang trough sang o kung bagyo bising kaya sa subong ang eastern portion sang Visayas maka-experience na sang bagyo bising o kung sang rin reduce kay kung lantaw naton dako-dako ini nga bagyo Action Bray nagalabot sa mga 1,000 plus ang diametro niya. So silingon madala na kita sa mga galom dire. Okay, o sa aton sini nga mga mangingisda so far duway gid man ta dapat gid nga problemahan, sir, no? So far wala man Action Bray kay diri sa aton niya sa wala pa kita sa natawag nga warnings sa bagyo bising sa aton nga mga mangingisda. Pero sa gihapon ng aton nga panugyan ang likaw na gid lang ang pag-abenturar sa atong kalalawran. Kay bangod nga once nga may ara sa tropical storm o typhoon sa aton nga Philippine Area of Responsibility, ang mapulupugada ara gin Action Brian. With that, Sir Melb, salamat. Mayong gabi, mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat, mayong gabi. Action Firing Line. Salamat sa Ginoo. No, kay spare na naman kita sining bagyong bising. Although nga tiway pagid man siya totally nakagwa dire sa area of responsibility sa Pilipinas, pero ti daw malayo-layo na gid man ang sining nga distansya. O galing, tiyan mo na may mga ulan-ulan kung kaisa, tiyan mo na advice na ton, reminder sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay, kilid sang kasubaan kagabakyasan, alerto lang, 24/7. Dali gid lang, antes pa naman ang tanan, diri kita dali lang niya, no? Sa aton sini pinaka-importante nga parte man sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo,
Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:03 na, subong nga adlaw sa aton nga pagpangalagad Sabado. Yari na sa Abril 17, 2021. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web plus aton sini YouTube kag aton sini Twitter account. Bisita lang kamo didto mga kaaksyon. Ang aton sini nga text hotline 0963-757-0874. Ang aton sini nga mga utod nga naga-text dira live and cellphone nubo-nubo lang. 2 to 3 liners lang, ayo lang ako no, para at least mabasahan tagid ang tanan-tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Tobdoblas Nuwabeng tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Unahon taginig karon, tagaan tagid panahon ining 2.6 million pesos sa ginapatihan Shabu mga kaksyon, tigayon nga na konpiskar sang National Bureau of Investigation and iban pa nga grupo sang aton sini otoridad dira sa Purok Sigay, Barangay 2 sining syudad sa Bacolod. Ang masubo diri kay ang isa o kuna suspect direction hands 19 anyos, estudyante, kadako pa siguro tani sang handom sini. We don't know kung na nagabulo baligya ini sang ginapatihan nga droga. Aksyon Firing Line. Ang kurso Action JM daw kwano mamarinot ni pila kadlaw tani no, bukan nugo-nugo no. Kadamo pa tani sang kagkadako sang future bla no. Lilipas din to si COVID-19 pagkatapos ini back to school, back to normal, kag ang mga plans sang kabuhi tani malabot yo 2.6 million pesos gakala priso gani action hands ang tag 0.3 grams lang, 0.3 grams gaka priso ini pang 2.6 million pesos ang nakuha sa imo. Action Firing Line. Pero check tanay karon ang ibang nga detalye with action Alvin Grava. Ang iban nga balita ladakpan isa ka 64 anyos. Ahay, senior citizen na pero manghimulos pa. Guro bay nagidangpan pero hindi gida among rasuntay no nga manghimulos kay imo iya kung nagakinahanglan ng imo sini nga unod nga kaugalingon. Action Firing Line. Ang plaza subong sa Bacolod katinlo na pero may naga-standby pa man nadatay nga solo 50 kag 20 pesos abi lagaw-lagaw to gonorrhea malanang tubangon mo kung mapirde kada. Action Firing Line. Di lang manandog sang mga hindi dapat talandugon mo na no man mga may edad na duway gid ga hunahuna. Ang iban nga balita mga kaaksyon, nagpabakuna na si Bacolod City Mayor Bing Leonard Diaz sining hapon sa bakuna iya nga AstraZeneca. Pantaning detalye karon Redaction Dale Salazar, damo subong naga-congratulate kay Mayor Bing Leonard Diaz. At least nakapabakuna na ang alkalde sang syudad sa Bacolod nga sadto ginapanawagan sang publiko san o ka pa magpabakuna tiari na. Ano pang ginapangita nyo? Palakpakan kay nang pabakuna na si Mayor Bing Leonard Diaz. Makig-unong siya kuno sa publiko. Action hands. Action Firing Line. Ano pang ibanda, hindi ka mo magpabakuna? Ara ng alkalde nyo? Ang iban nga balita sa aton siri nga pagpangalagad, bantayan ta on Monday. May panibag-ong posible sa travel moratorium. Nga ginatawag basi buksan na ginman kay duway man bag-o subo nga mga information kung padiyunon bala ang moratorium sa travel from other province to Bacolod and Negros Occidental. Subong no kalinong pa. Pero balantayan la Domingo base may mga changes na naman. Action Firing Line. Ang balita sa probinsya, masubo nga balita sa Banwa sang Morsya
kayang ila sini 44 anyos, babaye, lamharon pa nga budget officer, action hands, napatay. Anong kausa sang kamatayon suno sa alkalde, napatay bangod sa COVID-19. Action firing line. Masubo nga balita sa banwa sang Murcia na ining hitabo. Nakabatsyag siya kuno sang hilanat, ubo, sipon. Way man lang nagpa-hospital. Tinapatay gido. Pag swab test mga kaksyon, COVID-19. Action firing line. Masubo man, hindi gid man tuman kasubo. Basta hindi manami nga balita sa banwa sang Manapla, kang isa nila ka konsihal dira nagpositibo sa COVID-19 man. Pati ang asawa kag bata daw na positibo man according sa alkalde mga kaksyon na si Mayor Manulet Escalante. Action firing line. Pertinote, ang COVID is not a joke mga kaksyon. So, hindi kita dapat maglahog-lahogid sini. Kay ho, mismo ang aton sini nga mga public officials apektado na kag may ara sa nagpositibo sining nasambit iya nga si COVID-19. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon ang ibang detalye sa balita lokal. Manggulolo gayawon kita gamay lang dito sa nasyonalo. Ano man ang Department of Health iya nga daw pasibangdad pa ya ang katapos ang media sa Pilipinas nga kuno nagahatag sang misinformation kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Nano, daw kami pa yang basulon sa paghatag sang balita ang gina-report namon based lana sa ginapagwa nyo man nga mga information da sa office nyo. Action firing line. Way basulaya, ang tudtuod lang. Gumawa gani matudtod ng istorya ni COVID-19 ni pila ka adlaw manghilamos gid kamo sang basol sang publiko. Action firing line. Amakon mo na yung action hands nga gin-generalize nila ho nga ang media nagapagwa sang misinformation kung COVID-19 ang paghahambalan. Karon kay binalikan sila sang grupo sang media. Ang palayag sang DOH ni Undersecretary Maria Corazon, ano ni ngalan niya ni gan nagakalipat ko ni sa ngalan niya mo. si Maria Si Maria Virgie Rema Caction. Ano ni ngalan niya ni gani manalipat ko. Siya hindi namon gin-generalize nga ang bilog nga media ginagahatag sang misinformation. May isa lang ka media institution nga mo nagapagwa sang hindi amo nga balita. Tinga gin-generalize nyo, dapat tumbok nyo, gin-pinpoint nyo na kung ano nga media institution. Kay karon sa lalamahon mo tanan iya nga media sa bugos nga Pilipinas, mas hindi ka mo kasarang manghilamos ka mo kung tuturon ka mo sang media. Action firing line. Ipamahaw panyaga ka mo karon panyapon sang wakal ka media. Di basti di ka mo kaagwanta iya kag magpalangutos ka mo. Action firing line. Remember nga tanan nga mga information nga ginawakal sang media based on what information nga gikan dira sa inyo man nga baol-baol da. Action firing line. Dason bala maghalong-halong mablind di magpinagusto kay kabudlay na sina. No? Karon ginklaro nila siya hindi tanan nga media, kundi sa isa lang ka media outlet kuno ato no dito sa Metro Manila. Ati salamat kay ginklaro mo. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad. Oy, naka 14-day quarantine subong ho si Vice President Leni Robredo mga kaksyon matapos nga nagpositibo sa COVID-19 ang iya sining nga close-in bodyguard. Action firing line. Hindi siya. Ang iya close-in secretary gali nagpositibo sa COVID-19 so pirmi sila naga-updanay upod sa salakyan, sa mga elevator, sa opisina kundi na lang. So nakabisita pataso sa ginhaya nga abyan niya sa napatay sa Bicol na hibalaan nga positive ang iya sining close-in nga secretary. So ang ginhimo, naka-quarantine karon ang Vice Presidente. Action firing line. Sige, isa-isahon tani ang iban pagid nga balita sa nasyonal ginaduso karon sa kamera nga ang tanan nga mga hotel nga wala naga-operate pwede gamiton lang anay bilang quarantine facilities makaksyon sa gobyerno samtang nagasaka ang numero ni COVID-19. Action firing line. Ini ang ginduso ni Deputy Majority Leader Quezon City 4th District Representative nga mo si Jesus Suntay. Hambalya Mr. President, ining resolution pabay pa matulupangdan mo ini
nga mga hotels naton nga unused man subong dapat gamiton tani kung pwede pa lang sa mga mild symptoms iya nga mga utod naton sining COVID-19 agod nga dira lang sila anay mag ulo standby. Action firing line. Ida okay man na may man nga kwanda in fact gani according gani sa gobyerno pag ituligan nga adlaw i-take over ang mga hotels sang gobyerno kondo hindi gid mapunggan kag maarapalan ang kadamuon sining COVID-19 cases everyday mga kakson. Action firing line. Ang DOH Action Hands nagklaro nga mas epektibo gihapon kag dako gihapon ang porsyento sang ginatawag RT-PCR test mga kaksyon, ginatawag nila ni nga gold standard kon pag-detect sang ginatawag iyang virus sa isa ka tawo ang pagahambalan. Action firing line. Hambal dire ni Maria Vergirejo, Rosario Vergire ang Undersecretary sa DOH. Siyang RT-PCR test gihapon ang pinakabakod nga pag naga-detect iya sa tawo nga may ara sang virus ilabi na si COVID-19. Action firing line. Ini ang gindepensa kag ginpaathag sang DOH matapos may mga reports nga may ara sang variant subong agbag-o nga hindi kuno ma-detect iya sa RT-PCR test. O nga report may ara sang France nga variant na naman nga ginabantayan. Action firing line. Timpamangkot talaga ni paano nyo nabalaan nga may ara sang France nga variant kung hindi ma-detect sang RT-PCR test. Action firing line. Ano na ginhaom-haom nyo lang? Action firing line. Ano na palutaw-lutaw nyo lang sa hangin pagkatapos sala ihambal din amo ning gurong misinformation nga ginatawag iya. Get-chat din sa akon gatuyotoy sa kadlaw sa laughter ko. Action firing line. Ginawa ko na nabla nga mixed para malingaw ka mo mamati. Ang COVID-19 mga kaksyon subong adlaw sa pungsod Pilipinas nagdangat na sa 11,101 ang bag-o subong adlaw. Grabe damo no. Di nila ni pinamudyot Action Hands man. Mga muni kada adlaw, madyag kumaubos ni bugos sa Pilipinas sa COVID-19 positive mapila na nakabulan bilin mo. Nagdangat na sa 926,052 ang positibo sa Pilipinas. Since nga nag-start si COVID-19, ang aktibo subong kulba 203,710. Hindi niya amon information na inyo na DOH ha. Kag ang positibo ako naka-recover 706,532. Ang patay 15,810 mga kaksyon. Gin-kuan man to, gin-justify man to sang DOH ang ila balita nga misinformation kay mas nagaduda pag Action Hands ang publiko sang ila subong nga ginapagwa guro nga information. Ano pa ang media ang sagi nila ka basol. Action firing line. Pag hinugay kamo de gani iya tarungan nyo da mga information nyo nugay kamo ka kuan-kuan sa media di kay suliton ta pareho siniho. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Pareho sini karon pagwa sang DOH sang Region 6 mga kaksyon. Ang bag-o nga positibo sang COVID-19 sa Negros Occidental, dali gilang sumahon ko ano ya, 131. Kesino ni information, amon blana. 124 dire ang local case, ang RSI dire 5, kag 2 ka ROF mga kaksyon. Action firing line. Ang sa Bacolod 44, subong na ning adlaw ha. 41 diring local case kag 3 ka ROF mga kaaksyon. Hindi na iya sang media himo-himo ha. Inyo na iya himo-himo ha. Ay mo-himo. Inyo na information. Sorry. Kag mayara pirma sa inyo, hindi man na pwede mambal nga amo na. Action Brian Borden. Action firing line. Saligid lang nga pangita sila sang balita sa kahoy nga utdanay sa Old Airport. Ano. Way pakagwang investigation sang kahoy. Hulat-hulaton talang kay basi na himo naman to guro nga lamisa. Action firing line. Ay hindi ginamiss na. Ara na ng kahoy da, hindi na madula. Kay pangitaon tana ipahatag tana sa mga barangay, labi na gid sa barangay Singkang Airport kag sa mga buluthuan
kung ano pa dira nga pwede magamit, hindi na pwede magamit sa personal nila iyang paggamit. Action Firing Line. Last City 17 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action Firing Line. Mabalik ko di sa lokal mga kaaksyon na sa aton sini nga balitaan kabalo ka ginabantayan giniya sa Bacolod ang pagpabakuna sang alkalde. Action Firing Line. Action and stick over the ara. Okay na ko. Okay na ko. Action Firing Line. Pasensya kit agi guro sa live mo. Pasensya gid ha. Gin. Hindi gid malikawan ko is dali lang nga cheng na ko kadali Action Firing Line. Palayo, COVID palayo. Nangatsing lang ta kay nablang grabing init tapos sulod kita sa aircon bla. Action Firing Line. May nagailanaway gid action hands sa puno sang kaang kahoy. Oo, sagis la inaway social media. Di ko naginaano ni sila iya, bisan 5 gani kag kurit sang kahoy, way ni sila sagis la kay pagamo diya. Kita di inform lang tayo, do akig kita kano di prende. Tingog tala na. Pero sila yaga personalay na ya sa social media. Ni ko di mga into ni sila yaw sagi kakamog. Action Firing Line. Tapos kalkalanay sang ilas. Hindi. Pero tingin diba si Sir Alex Montesa kaya balya ubo pa Sir Brian. Hindi to ubo. Pangatsing tong akon. Action Firing Line. This time kuanta sa Action Del Salazar makaksyon sa balita gikan sa patrol. Kaya sini nga hapon gintutukan niya, no? Si Bacolod City Mayor Bing Leonardia nga nagpabakuna, no? And aside from Leonardia, sino pa ginayhan ang iban nga ginbakunahan diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Tinghambal naton nga ining mga alkalde naton pwede na sila mabakunahan. Why na ni sila hindi na ni sila makabaton pa sang show cause order halin sa Department of the Interior and Local Government magluwas sa tong nagligad tubla nagpalabakuna nga mga alkalde nga pinang-akigan tusla. Action Firing Line. Pero subong dala padayday ta Action Del Salazar diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ini nga balita. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Del may gabi. Action final. Plastar ginagmay para shoot na shoot. Rana na. Action Dale. Aha. Agi na lang taguro sa special communication no para suwabing aton sini nga pasok no. Okay, try bigay sa Action Dale. Haboy bigay isa. Why again? Action Bray. Oh, ara na. Okay na. Yes, okay na. Ara daw ka rekta na nga report. Okay lang. Ara kita diri sa sa Little Tag Market Action. Sa sining mga tinion no, nagakalipay no si Bacolod Mayor. Action Dale. Yes, Action Bray. Agi na lang taguro special com ay kay medyo naga 3x5 ka ga kanaas agi mo basi mga kig ang si Mayor Bing nga daw pigaw nga aton signal mag-report party sa iyaw. Mambal sa karon nami anyo da kay nagpabakuna nako. Arya. Balikan ta sa Action Day lo. Arib lang tinlo gidya as in 5x5 ang sulod sa special communication na. Ari na sa Action Day, balik dira sa imo. Yes, Action Bray. Finally, nakapabakuna na si Bacolod Mayor Bing Leonardia matapos ang pilaman ng mga panawagan sa mga netizens. Kada publiko Action Brian, dapat yung unahan no, sa mga city officials ang pagpabakuna kontra COVID-19. So, kainasang hapon, upod ang pila ka mga retired ng mga health workers, pila ka mga dentista, kang medical frontline sa Action Bray, nakabaton man si Mayor Bing no sang first dose no sang AstraZeneca vaccine Action na Brian. So ini siyang ginpatigayon sa tubangan sa media, pila ka mga department heads, pila ka mga city officials like witness dito si Vice Mayor Alcide Familiaran, City Councilor Renatito Novero, kag si Liga ng mga barangay president Councilor Lady Gles Gonzalez Action na Brian no. Ang pagpabakuna kay Mayor Bing nangin legal ni Action Brian kag wala na ni sa mga balakid pa kag wala na ni sa mga show cost orders nga ipapanaog ang DLG bangod mayara na sang basihan no ang inasiming pagpabakuna sang pila ka mga local chief executives diri sa pungsod Pilipinas
matapos nga nagpalayag si Mayor Bing no nga may nabaton sila nga advisory number 26 action Brian sa gobyerno nasyonal nga ang mga alkalde no mga governors gayara sa mga lugar nga makabig high risk or critical areas action by kung COVID-19 ang paghambalan pwede na sila nga magpabakuna kontra COVID-19 no. So mga April 5, 2021 sanggin papanaog ining advisory number 26 pagsubongad daw April 17 action Brian sang nagbaton si Mayor Bing sang first dose sang COVID-19 vaccine no. Ginapahayag sang alkalde hambal ni Action Bray no after sang vaccination no nga kung siya lang yung pambalon, kung siya lang ang papilion, kung pagustuhan sa Action Bray, lain kung tani nga brand sang vaccine ang yasin nga i-entertain. Ugaling bangod ang siyudad sa Bacolod nag-secure na una sang 650,000 doses sang AstraZeneca vaccine. Kason nga ti magpakigudong si Mayor Bing no iya siniupdan ang mga pumuluyo na AstraZeneca vaccine ang ihatag sa ila rason nga AstraZeneca vaccine Bray ang iya sinih no tagabatunon nga COVID-19 vaccine action Brian. Ginapalayag man sa alkalde nga tiining bakuna based on sa mga eksperto, World Health Organization, kag mga manufacturers action by nga reliable niya ang AstraZeneca vaccine nga manufacturer sa UK action Brian. Kagin pa mangpot sa nga tapos ng media ko ano nabatsagan ni Mayor Bing after nga mabakunahan sa AstraZeneca. Iya sinigin talaga action Brian nga do ka humok malasang kamot no ni Dr. Edwin Miraflor ang away si sa Bacolod City Health Office kay siya ini ang humok no? Action del humok na hikapan niya. Do ka soft soft action Bray kaya ang iban kung magpapakuna ka it's either COVID-19 vaccine naman kaya iba niya nagamba na do ka tigado yaw, do ka sakito yaw. No, na action Bray. Bisa mga kabataan makambal mo nga do ka sakit yaw pero sa iba niya nga clinic or laboratory do ka smooth to action Bray no. So soft ang paglalaragoy ni Mayor Bing sang yasin nga pagpamakuna sang COVID-19 vaccine. Amali niya wala siya sang sakit nga nabatsagan kay earlier action Brian makita man nila sa Facebook live naton sa mga litrato nga nakuha earlier nga nag-yahoo patulad si Mayor Bing earlier after siya na bakunahan sang vaccine. Okay do sa tong kamot niya no gano to siya yahoo lamo na. Ginalay action Brian ang duwa sinika kamot nga finally nabakunahan siya since nakabig mo siya nga frontliner bakuna siya doon lalo na yung mga tao ang yasining nga matubang siya Brian sila man ka mga meetings ang yasining nga ginakanda kag usually nagakadtugid sa field no in kaso nga magkandak sang pagsinapol sa pila ka mga sektor diri sa may syudad sang Bacolod action Brian. Actually action del kon padalman tagi dapat una-una gini sila kiti alkalde sila mo nagaginawa ni sila may mga kun ano na lang ang mga meetings pero ti ulihi pas laga niyo. Na-mention naman actually action Brian kay ina nga supposedly before no adto pa dapat siya nabakunahan. O galing mera to sang miscommunication, kumbaga, action Brian, sa priority list no, sa vaccination program sa gobyerno nasyonal. Ginreport natin sa to nga pada the next day, mapalaan si Mayor Bing, and then pada gabi do bawi, kaya nagpangayat to sa pasaylo ang Bacolod City Health Office nga may mga miscommunication action Brian sa priority list no, sa vaccination program sa gobyerno. Rason action Brian nga naginawa to ang mga show cause orders, ginapasabat ang mga alkalde na una mabakuna COVID-19 samtang iba niya mga health workers wala pa nakabato na. So this time, bagod man sining advisory number 26 sa national, nabakunahan si Mayor Bing sang AstraZeneca and after 8 kasimana action Brian, liwat nga magabato na ang alkalde sang second dose sang AstraZeneca. So madami man action Brian, 650,000 doses no sang Astra ang ginabakal or na-secure na sang LGU sa Bacolod City. Amo siya nga baling Mayor Bing no kung ano ang iya katawo, amo man ang ibakuna sa iya action Brian. Kaya hindi man pwede kuno nga ang sabi Mercedes action ng salakyan, ang iban naman. So, sunod siya, di dapat alalangay, uniform action Brian, kung Astra, ang para sa pumuluyo. So, Astra man,
ang ihatag kay Action Brian. Action Dale, may AstraZeneca kita nga pundo dire kay duway man sa may nag-abot nga bag-o. Air Action Bri, ang Yaka COVAX facility nga nag-abot diri sa Bacolod City. Amo pa rin siya ang gin-utilize kay Mayor Bing Lunardia, may aras ang AstraZeneca. Magluwas na may mga Sinovac ang donation to sang China, ang mga nga unang nagabot sa Bacolod City, and then ginsundan sang AstraZeneca Action Brian, ginsundan pa gida sang additional Sinovac vaccines, kagin bakal na sang tungsod Betinasa, hanggang ngayon sa Bacolod City, may radala sang partition, nga nabato na Action Brian. Kada according man kay Dr. Tisorongon, may 5,000 man nga nag-abot additional nga Sinovac at man for Bacolod City. Pero AstraZeneca ang MLB since 60 years old, above Action Brian, amo ni siya ang ginhatag kay sa alkalde sang syudad sang Bacolod. So na-mention ta na with regard sa mga adverse effects ng bayan, wala sang may nabatsikan si MLB. Kaya after bakuna, may 30 minutes trying na post-vaccination monitoring. Sa diin, sa sunod sang tunga sa oras, obserbaran ka dala ka mga frontliners, Action Brian, kung bala nagtaas sa imo siling nga BP, kung bala may mga allergic reaction ikaw, kung bala nagasakit lang imo siling butkon, Action Brian. So kayo na, sang check dito ang BP ni Merbing, normal Action Brian. Ang iya sining blood pressure kag wala sa naman nga adverse effects kanabat sa gan. Right after nga nagabaton sa COVID-19 vaccine. Aring tingog ni Bacolod Mayor Bing yun idea. Sa kadamay ng informasyon, kung hindi pa gustuhan lang po, mag-entertain other brands. Kung nakita lang mga friends ko, and so on and so forth. But I felt morally bound to go for AstraZeneca because this is the brand that was infected with all that we're saying about it. It is really a very easy to do and highly reliable brand. Sometimes we just think that maybe one reason why is simply a commercial war among the vaccine companies because AstraZeneca is reasonably priced and it is a product that is spousing no profit, no loss. Commercial stance. Now, isang FDA, hapon ang kumpay ng they're recommending lifting of that suspension. So, overall considered, we believe that AstraZeneca is very legitimate and very reliable. Action Brian, pati si Bacolod Mayor Bing Lunardia ang iyatining tingog kay siya naging mismo ang nagpabakuna Action Brian. Pero siya natapos na, natumbukan na ining haka-haka Action Brian nga amuday na dapat unakon gida ang mga city officials sa pagpabakuna kontra COVID-19. So nga, Mayor Bing, nag-hope din siya na iyatining na pagpabakuna magdadala ang mensahe sa publiko na mag-register na Action Brian sa pagpabakuna, or at least, kung mag-abot ng mga pangmakasusunod na bakuna, matagan sila sa prioridad action, Brian, since ongoing man karon ang online registration, karong registration sa mga kabrangayan, sa mga persona na luyag magpabakuna kontra COVID-19. Sinong upod sa action din siya lang? Magluwas action ba kay Mayor Bing, dito, ginbakunahan man ang mga retired nga mga medical frontliners, mga dentista, kaliban pa nga mga healthcare workers, Action Brian. Ang mga vice mayor at mga city councilors, hindi pa allowed, Action Brian. Yes, kay very specific diri ang nabutang sa advisory number 26, Action Brian, sa National COVID-19 Vaccination Operation Center na paragid lamang sa mga local chief executives, ang mga 59 anyos ang edad, Action Brian, pasaka, or 59 years old, hatagan nila sa Sinovac vaccine.
ang mga 60 years of age and above AstraZeneca vaccine, if available pa, kagang mga local chief executive nga may arasang comorbidities Action Brian, hatagan sang Sinovac vaccine. Actually, more than 400 Action Brian ka mga LGU, no, ng mga local chief executives, ang ginatagan na sa otoridad nga pwede na nga magpabakuna Action Brian. Haga nabutang So, amo pa ang gibaloon ko when bala makapabakuna si Governor Bong Lacson, ang dinalbagan Negros Occidental Action Brian ari man diri sa listahan kaga pila ka mga LGUs diri sa may Negros Occidental Action Brian, as long as dinalantaw dito sa national kung ang inyo sining nga lugar critical o kung high risk area Action Brian sa COVID-19, pwede na ang local chief executive magpabakuna kontra COVID-19. Actually, specific ang listahan Action Brian nga muli City of Valenzuela, City of Parañaque. So kalabaran din ang mga lugar ara sa Balikan ta Section Dale, abi. Action Firing Line. Naga-report siya regarding sa pagpabakuna ni Mayor Bing Leonardia mga kaaksyon. Sining hapon gid lamang diri sa syudad sang Bacolod. Tambong Action Dale, balik sa imo. Sa dimension ng Action Brian, may mga local government unit or LCE sa Visayas, sa Mindanao, kag mas madamo dito sa may National Capital Region Action Brian. Si Dr. Chris Orongo Deputy for Medical sa EOC, sama to kayo na sa mga nag-administer sa bakuna sa iba naman Action Brian nga mga frontliners kagin schedule subong nga adlaw. So ang second dose ng bakuna ni Mary Bing at AstraZeneca iyat ni mabaton after naman sang 8 kasi man Action Brian, so dira na ang interval after 8 weeks liwat naman nga bakuna si Mary Bing para sa second dose sang AstraZeneca vaccine. Palayagman ni Mayor Bing angot sa sining 650,000 doses nga bakuna from AstraZeneca nga secure sa Bacolod City. Sunod si Action Brian, damdag lang sinapol ang mga LGU nga nagbakal man sang amo nga bakuna. So ang sining statement or palayag Action Brian or update once ngara na ang AstraZeneca nga supply Action Brian, mas ginalaungan niya nga mas madasig ang pag-deliver diri sa may Bacolod City. Since ang Bacolod, isa sa mga top 5 LGUs nga naka-secure Action Brian, naka-ginsudlan nga kontrata o po diri ang Department of Health kag AstraZeneca, naka-mention to siya ting ibang diri nga mga LGUs sa mga Davao City, Quezon City, Manila Action Brian, kag Makati City, kag ikalima diri ang Bacolod City sa may madamo nga orders ang AstraZeneca vaccine. Balikan naton si Mayor Bing Leonardia. Nag-meeting ang tanan ng mga cities na naka-procure sa vaccine sa AstraZeneca. And the good side of the story is may hambal ang AstraZeneca na apisar mag-abot na diri ang mga vaccines. They will distribute it according to the percentage of the vaccine that we ordered. And we are number 5 after Davao, Quezon City, Makati, Manila City, then it's Bacolod. So we can expect our vaccine supply to be faster and bigger than many others. That is the good side of the transaction. Another good side. So I'm trying to tell our people na we're almost ready to accommodate everyone. Action Brian, liwat ka na batihan ng tingog ni Mayor Bing Leonardia. So, sunod din siya, padayon niya, nga ginainganyo ang publiko na mag-register online Action Brian or kung magpalista sa mga barangay para matagan man sang prioridad once nga magabot na ang gintang makal nga COVID-19 vaccine sa LGU sang syudad sang Bacolod Action Brian. Sige, salamat Action Dale. Mamangkot lang ko. Congratulations kay Mayor Bing. Mamangkot lang Action Dale, pila ganing balor sining beautification sang Plaza Publica? Doon nalipat na Action Brian sang 20 plus million, no? Program. Do dira Action Brian. Kaya actually may araman dira sang funds ang Department of Budget and Management kagin allocate para man sa greening or beautification program sa Bacolod City Public Plaza Action Brian. Earlier nag-post dira ang Bacolod City PIO sa mga litrato at makita na Action Brian ang katahom sa plaza bangod man sining mga puno
ngayara dira sa lugar. Inigibuno mo naman ang puno-puno na naman ang puno. Pero balikan tayo na karon kung may time Action Dale kay gusto ko ipakita sa publiko nga katahom sa Bacolod City Public Plaza. No, Action Dale, salamat. Yes, Action Brian. Balita gikan sa patrolang ka-action niyo. Action Dale sa lugar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kompleto ang detalye with Action Dale Salazar sa patrol sining pagbakuna ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Salamat, congratulations. Mayor Bing Leonardia, siya ang nagpanguna na naman subong inpakita sa publiko ang ining pagpabakuna so wala sang rason according sa iya ng iban dira magpa-este-este pa. Sige na pabakuna, nakamudda, ano pang ginahulat nyo? Amo na ni ang tsansa nyo nga makitaan nga hindi delikado si bakuna. Action, Henry. Action Firing Line. Damo managambal sa nanong AstraZeneca gid. May mga blood clotting to daan sa mga Europe to, damo na bla. Tigaling way man to conclusive nga report nga ginkamatyan sa mga nagbakunahan sining nasambit nga si AstraZeneca, amo gitong ginkamatyan nila. Mismo ang World Health Organization hindi man makahatag sang sureball abing information nga mo gitong ang rason. Pasalamat kita nga alkalde sang syudad sa Bacolod nagpakita subong sa iya kaisog nga nagpabakuna. Action hands. Na? Action Firing Line. Sige, ang ini nga pagpangalagad naton, una nga batch naton sini pagpangalagad dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap. Kita ko bla. So kamuda din kamo mag Brian Warden, Action Firing Line. pagbalik naton karon dugay-dugay, tutukan ta ining I don't know kung kaluluoy ini pero para sa akon biktima, no? Sining nga pagbaligya sang illegal nga droga. 2.6 million pesos ang nakuha sa isa ka 19-year-old nga estudyante sa Puerto pa ka maayo dan sang iya nga kurso siniyo. Dugay-dugay pagbalik naton mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action na Dio Philippine Standard Sam /740. Maayong gabi lang sa aton nga mga utod liwat nga nakatutok na si Ana Mandrigos Rob. Correct ka dyan, sir. Masyado ka defensive ang DOH kay hindi nila mabaton nga isa man sila kapalpak mo sa pagbato sang sininga pandemya na utod. Juliet Cabrestante. Now, good evening, Exxon Brian, watching from La Carlota City. Keep safe always and God bless. Roland Guarino. Sir, good PM. Pamati man kami de. Paglaom Village, Guarino Family. Alex Montesa, nakalantaw man. Kita niya gina pangatsing ko. Michael John Season, good evening, Sumbray. Always nagamonitor from Chato Elias Paranaque. DOH Department of Himo-Himo. Hindi ang media pagbasula. Great ko lang tanan nga Energy Fans Club. Thank you. Elmer Piloriana Araman. Susan Gonzales, good evening, Sumbray. Salamat, gid. Si Raji Busaing Tumayan. Good evening, Sumbray. Shout out sa family Guarte kag Tumayan watching live sa Imo. Salamat. Tilan Van Region. Good evening, Action Bride. Monitor lang kami di sa Hagimet, La Carlota, Bantilan family kag sa kay Lovely. Salamat. Si Virgie Olpinda, Action Bride. Good evening. Allergy ka lang sina
kay may na haklo ka lang guro Action Bray. Keep safe kagid always and God bless you always. Oo, may nahaklo lang ko nga kundi ho. Hindi maayo nga baho. JB Tabiros. Good evening, Sumbray. Watching from Barangay Takuling. Pa-shout out po sa mga kaabyan ko dyan. Marisa Tabausares, Jeka Villaluna, Hana Altamia sa Case A. Wow. Elmer Pilorania, base hindi pang COVID vaccine ang i-inject ka mga mayor ta, sir, Bray? Amo inang wagig ko kabalusin. John Taylor, ano na, kasal, may picture take. Daw padayaw ha. Politiko gid. Inyo na ya. Roland Guarino, naga-monitor man. Ronnie Mananghaya, good evening Bacolod, keep safe always and God bless. Grabe pinasahi nga tiyempo. Bagyo sa tunga sang kainiton. Nga ni mano. Tanya Ramos, tawa ko, grave. O, nga nagtawa ni si Ma'am Tanya man. Jewel Biatingo, good evening, Sumbray. Pa-shout out naman sa family Biatingo sang, Saint Manapla, Central Manapla, Central Manapla. Thank you. Isay mapa ani, pag nagpa-vaccine, may second dose and third pa. Second dose ng asta, wala na third. George Gargasiran, wow, kaisog kay Mayor ba? Ara Sinoro or Ana Sinoro, good evening, Action Brian, kag-action fell. Anong action fell? Grabe ang brown out diri sa Amon, dira sa La Carlota. Halin sang alas 2 sang hapon hasta las 7 sininga gabi. Kita diri gina action JM brown out man no sa Bacolod no. Kuan ni siya daw bilog ni blamo kay brown out mga mis Bacolod kina pero nag-andar mga alas 3:30 o alas 4:30 bala mo? Or alas 4. Si Diding Orias, Action Bray, syempre humo kag mag-an sang kamot na kay si Edwin Miraflor, pediatrician siya, doctor for infant and children. Happy fiesta lang da sa amon. There's no place like home sa Tamagbok, Miagaw, Iloilo. Today, Fest of Virgin Mary Rose Giralisario. Ay, oo, si Kuan Galineo, si Madam Diding Orias Galineo Sario, ma'am. Evening da. May gabi da sa mga pari ko, sa da mga friends, sa da nga mga anaks mo. No? Salamat gid, no? Regards sa ila tarantanan. Elmer Pilorania daw pa notice na iya obrahaw. Wala ko niya. Alunan Suzette Araman, Ana Sinorio, may bagyo pro wala man ulan, init terrible. Layo sa aton. Manong Idilaw sa monitor man gihapon and si Elmer again ma-COVID ka man Japon biskan mabakunahan wala pulos na. Imagine mo na. Christine Minies Villalubos Araman, Ana Mandrisog bro, good luck Mayor Bing. I hope wala may malain nga side effect sa imo ang vaccine. Wala lang kay palangga taning mayor ta, no? Kay diri sa Europe gin-stop na ang AstraZeneca kay damo-damo nagmasakit kag napatay sina bangod sa blood clotting. Ay tuod. Ana Sinuro, si Action Brian, gapuhon mo buyag, purya buyag, no? Purya buyag. Mabuyaganta. Melinda Miranda, good evening, Action Brian. Please patamiyaw man happy birthday kay Adriana Miranda kag sa tanan nga taga Purok Ice Plant sa Barangay Sibukaw, San Enrique. Nga nagapamati gid. God bless you more. Salamat. Elmer again, never kami magpabakuna, wala na tupa. Wow, okay gid ang bakuna halin kay Ana. Teresita Hintuliaga Gonzales, good evening, Action Brian, watching live from Nabalian, Himamaylan City, Negros Occidental. Gisrel FL, safe naman ang pabaksin, kaya no worries guys. Janet Flores, good evening, Sir Bry, watching lang kami sa imo, Sir Bry, from Las Piñas. Si Ana, Action Bry, kag Action Dale, God bless both of you. Salamat. Prince Carlo II, Action Bry, good evening, listening from Barangay Candumarao. And hi, Mama Analisa Orita. Thank you again. Heidi Bilarmino Araman. Alex Montesa, Bray, excuse, may pamangkot lang ko bahin sa vaccinate
nag-vaccinate kay Mayor Pidia kon veterinarian. Hindi mo na veterinarian. Paano mag-vaccinate Sir Montisang veterinarian naman? Siyempre Pidia, doktor sang human, hindi iya sa sapat. Ano man nga. Siyempre MD kay ang tupad balay namon nga sa piyak nga bahin ang sa radyo ga pamati malalis gid nga hindi amo sina ang nabatian Sir. Bray, kutsukot si Ragi daw kahalamutan sa pamangkot ko pero amo na ang matuon nga gusto klaruhon sa iya. Hindi to sa veterinarian. Kamo bala kasutil gid sa inyo. Big deal gid ang puno. Jenilyn Villasor naga-monitor man. Elmer, create lang sila film Ana Mandrisog bro, wala ni Sir ang AstraZeneca diri gina-promote kay hindi gusto ang mga tawo magpa-vaccine diri kun hindi man lang Pfizer or Moderna. Ay, okay. Elizabeth Gonzales, good evening sir. Mangkot kon makadto Iloilo, ano ang kinanglan, may swab pa? Why naman? Oo, basta may mga ispas ka lang kag clearances dira. Pero way ta kabalo basta may bag-o na naman nga mga pagsulundan. Easy mapa ani, safe ang vaccine kung magpa-vaccine ka but it's still careful buwa. Anong buwa man? Naman. Then kasi malatnan ka pa din ng COVID-19 kung pagalagala ka. Okay. Pero mayo lang na kay na immune na imulawas, malatnan ka man, dasig ka lang mag-ayo kay may ara ka na protection. Tsakto na mo na. Hindi 100% ka kung may bakuna ka na hindi ka na malatnan. Malatnan ka gyapon. Pero amo na galing may pangontra ka na ang immune system mo bakod na. Teresa Soriaga Flores, good evening Sumbray, keep safe always watching from Fortune Town. Easy Mapa, good evening mga bakulod noon, watching from Taiwan. Rodora Shoko, good evening Sumbray, monitor lang ko while cooking dinner from Hong Kong. Jemila Magalona Borneso, naga-monitor man. Good evening Sumbray, naga-monitot lang kami. Ay, nanamian ka. Sherilyn Oro Javier Araman, monitor, God bless. Leah Younger Esquivel, good evening Sumbray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Easy Mapa, shout out lang family Mapa sa Masaling Kawayan kag sa amon Mayor Kawayan Tabuhara. Si Ana, kami magkadlaw si Aksumbray. Akanami, guro. Maria Rivera Muray Riyama. Aksumbray ka cute sa imo magkadlaw. Hindi na lang kung guro magkadlaw. Ni Serita Bibiano, good evening Aksumbray ka. Ari na naman. No? Thank you again. No? Thank you again sa inyo. No? Alberto Singson, gapamati kami di sa Charito Heights, Granada, Aksumbray. God bless you all. Salamat. Grace Smithon Cousins, good evening idol. Brian watching Manville, God bless. Salamat. Si kumari ko, Grace Post, naga-monitor man, mamang imo nga mensahe na dula. Yaon ko pangita. Pero I guess naga-monitor ka na subong. Jovi Monares Araman, Franisa Puso Moderaso Araman, si Mama Pason move on to Charito Heights Subdivision, my new home. Okay. Salamat gid sa pag-monitor. Homa Lumina Araman, thank you Sir Brian, God bless and keep safe. Kasiksi magkadlaw Ana Sinor. Ikaw slitan, no? Sheila Kahukson, Action Bray, pa shout out, ga-monitor kami di sa Don Salvador Benedicto. Nagapamati gid si Rolly Zer Kahukson. Patamiyo lang Action Bray, God bless. Sige, thank you gid. Leticia Pastrana, naga-monitor man sa aton live. Aileen Kabasan, thank you gid sa Barangay Sumag. Ryan Desenan Araman, Elmer, thank you gisiga. Maria Rivera Morayama, monitor lang kami di permi sa Japan, Aksumbray, God bless. Okay. Virgil Pinda, sakto ka Aksumbray, may mahambal gani sa imong nga gwapo, sabton mo gidayon nga purya buyag. Kinagali 4 PM nagsiga suga la kami ka monitor, this is my life. Alas 4 na. Olaf,
Berserker, ay si Sir, ang kapihan sa Dalom Santol naga-monitor man sa materiyon dira sa Silin Homes. Wow. Thank you, God bless and halong. Thank you. Alberto Singson Bray, hindi bala gin-close na ang Burgos Cemetery nga adamo tao ga star ano wala sa may kagin open man na, sir, no? City Hall da ang mapahalin ang mga tao da. Sige, check na to, ano? Sherilyn Oro Javier, good evening, Sumbray, monitor lang kami di. God bless. Lilia Taton Araman, good evening, stay safe, God bless. Yob Valiente na Valisca, diin sunog, Brian. Action J, pa-check tabig, may gauwang. Buay man. May nagpamangkot di ho. Francisco Guangco Ara, Tania Ramos, naga-monitor man sa water saline lang. Salamat, gen. Isima pa natatawa din ako, tawa mo, Sir Bry. Thank you sa updates niyo dira sa aton lugar. Yes, Donna Marquez Aquino, good evening, Sir Bry. Watching live kami diri sa house ni Mr. Ko Christopher Aquino. Bao, salamat, gen. Sige, tema relax nga may akon sini nga puwak, babalik ko dugay. Ha, gamay lang niya. La 7:53, paki-share lang. Sumbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. May gabi lang kay Maninay Maris diha sa Dakbayan sa San Carlos and Ninoy Marco diha sa may Urban, Barangay Rizal. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ang mga igsuon po nato dinha sa Dakbayan, San Carlos, daghang salamat jud sa pagpaminaw. Sa Kanlaon, sa Mabinay, sa Oriental Negros, daghang salamat. Aksyon Firing Line. Naga-monitor man si Sir Sunny Boy Magsipok diha sa La Carlota City and family. Salamat gid sa pag-monitor. Kag si Madam Ida Riosura and family, si Nanay Linda and Tatay Edi naga-monitor man sa Morsha. Action Firing Line. Sige, si Tens Suarez Geeking, hello Sir Brian, may gabi. Monitor gid kami every night sa Firing Line number 1. God bless. Salamat. Renz John Artas. Dinatuman. Gadumpat siya kay guro may mga nagabaligya naman diay. Good evening, Sir Brian. Nag-monitor kami Japan. Si Raynel Lames Araman sa Silay. Hi lang ko no kay Lola niya. Sige. Sige. This time, i-check natin sa action Alvin Grava Makaksyon. Kay puwertining balita niya kay now. 2.6 million pesos sa ginapatihan Shabu. Ang tigayon nga nakonpiskar sa National Bureau of Investigation and PNP sa Purok, Sigay, Barangay 2, Sining Syudad. Action Firing Line. Kag ang suspect diri ang nagapanag-iya suno sa otoridad. Isa ka 19 anyos, estudyante do first year college ini, sa isa ka madako nga bulothuan diri sa syudad sa Bacolod, mga kaaksyon. Pwerte yan, no? Action Firing Line. May nagahambang, normal,
sa ginatawag nato normal kon madakpan kundi hindi niya akon. At ginarespeto ginaiya ang ina nga mga statement mga kaksyon didto na depensahan sa korte, no? Kiti kasuhan gimana siya mo. Pero ano gid bala ang natabo paano nadakpan ano nga mga tikang ginhimo sa otoridad dugang retaliatory with action Alvin Grava. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pero balita na Aksyon Alvin Grava dulong sa aton sang D3 Bio. Dugang nga proteksyon sa aton kagalingon D3 Bio. Aksyon Alvin, magandang gabi sa inyo, bay. Good evening sa imo, Aksyon na Brian. Nag-isahanon karon sa sulod sa custodial facility sa National Bureau of Investigation ining 19 anyos nga estudyante after nga gina-aresto kay na sa aga pagi man sa basta operation dito sa Purok Sigay, Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Ini nga basta operation ang ginpangunahan mismo. As ang lead agency kamo ang National Bureau of Investigation led by NBI agent William De Arca, upod man aksyon na Brian ang PNP Drug Enforcement Group upod na PDEG na ang nag-upod aksyon Brian. Kunti may ara kita RDEO, may ara man kita aksyon na Brian nga CDEO. Ang RDE, ang PDEG, muna ang pinaka-medyo mataas na level nga nag-upod man sa sininga bypass operation aksyon na Brian. Now, ang ini nga gina-aresto, kung na-aresto, ang mo si Dan Aldric Ballesteros, isa ka estudyante, estudyante ni isa ka kilalang kolehiyo sa southern parts ng Bacolod, nagapuyo man sa among lugar. Kaya na aksyon na Brian, nagpakikangot magdakaina kay Sir William De Arca, muli NBI agent, nga ang nag-team leader sa among operation. Sa diinsunod sa iya, ining si Ballesteros ang ginakabig sa ila sining ahensya bilang high value target ini after nga nakuhaan sa 2.6 million pesos na balor sa illegal na droga sa iya mismo nga puluyan. And to make mention and to itemize action na Bri, nakuha gid sa iya ining tatlo ka dalagko nga plastic sachet sa suspected siya. Magambal kita ya dalagko action Bri, nga bilang lantamak take to kung nalang taon ta ining sulod lang balasang ice. Amo na kadagko ang sulod lang tatlo ka bilog. Amo na yung tawag nila nga bulto action Alvin? Lain pagid na action Bri ang bulto sini 21 ka bulto. Susabi no. Amo ning mga recovery. And sunod pagid diri kay Di Arca nga nakuha man diri ang by basta item sumatotal ining lantawon ta 22 tanan ka bulto, that includes ang by basta item kag sa diin nakit-an ta man kag action Bri samtang kunti gina-itemize ang mga recovery sang NBI kag sang membro sa PDEG. Ang isa diri action na Bri nakit-an ta ang ginikanan sang sining nadakpan kay na nga si Ballesteros. Samtang gina-itemize ang mag-asawa nga Ballesteros action Bri, ara lang gid sa sulod sang sa may kusina dampi, separado silang duha, daw one seat apart kag ginalantaw lang ining samtang gina-itemize ang ining mga recovery. And of course nakit-an ta man ang hitsura makitan mo ba balang dumdumon mo action Bri ang figura o kung ang reaksyon sa ginikanan after nga nadakpan ang ila sini nga bata sa bypass operation, ang lain pagid kay nadakpan kag nakuhaan pa sang madamo nga suspected Cebu valor 2.6 million pesos action na Bri. Pero paano nila na survey paano nila na tumbok ining operation action Alvin? Action Bri sunod diri kay De Arca halos duha ka semana ang ila sining nga surveillance ginalantaw ang tanan nga giho kag kung anong oras nagagwa kag anong oras nagaabot ang supply.
sang suspected Shabu nga siya mismo suno kay Diarca nga siya mismo ang nagadaho sa sining suspected Shabu action na Bray. Ang nakita diri sa mga katapos ang National Bureau of Investigation kay kumo sige na ako na padayon ang delivery sa suspected Shabu. Rason diri ang kagabiman action Bray kag sa mga previous din try nila positive nga nagabaligya sang suspected Shabu ng 19 anyos nga si Dan Aldrich Ballesteros, and that is why kagabi may information sila nga may madako pagid nga bulto sang Shabu kung ining Shabu abi nga nag-abot, and that is why nga ginprojectan kung tani ugaling kiti may mga kapulisan man nga naga-project man sa sining nga subject person action na Bray nga si Dan Aldrich kaga diri man nga ginpakamayo diri kag base man sa abiso sang ila sining NBI chief nga si Renwa Baldovino nga sa diin suno siya ipabuwas na lang na timingan gid action break kay na sang aga nga nakuha kag madamo-damo pa ang recovery. Pila ang by bust money nila sini? Pilang inbakal sang NBI? Ang nakita natin dito action Bray more than 5,000 pesos to action Bray. Ang by bust money and ti kabaylo sang isa ka abigid ako man nga plastic sang suspected Shabu. Okay. Ari action na Bray kay kagina nakita taman kay wala gid expect action Bray ang may na ni Aldrich mo nang iya bata ga baligya kay kung sa paglaragway niya action na Bray ang ining iya sining nga bata nga nagatuon gid lamang kay kumong estudyante ikaduha nga balay nun ang iya bata. Okay. Butsing meron wala nagagawa kung makagawa gid lamang ug may mga upod siya nga kilala kag tutad balay, and at the same time ang iya sining mga pag-isahan kay sunod sa iyo mabuot man ang iya sining nga bata sa piyak sining ang iya bata is ikaduha sa tatlo sining nga magbutod. Ano ganing kurso ya sini? Ang kurso sini is Marine Engineering. Wow, grabe. Sa soon to be seaman Ano nga year? First year? College? First year action na Bray. First year college. So, meaning bago lang nag-graduate ni sa senior high ni? Yes, correct. Amo na action na Bray. Ari action na Bray, pamatian ta ang reaction mismo ni Mr. Ballesteros. Amay ni amay? Yes, action Bray. Ari ang amay. Ano ba, sir? Ikapila man nga bata, sir. Kadua. Kaya pa siya, sir. Sa John Bilax, estudyante. Kurso niya, sir. Yung marine technology. Marine technology? Kaya namin siya nagbaligya. O na, lagi kami iya, sir. Kaya natinganam lang gani kami nga munang iya sa mga ito gabi sa sang arresting officer. Nagbisita kami kagina di nga pastor. Ay, bisita pas lagi na? Nakakibot ka na lang, sir. Nga nagsulod. Naulit tahong since nga kadako, kagdaw, isang suspected siya bunga na recover, iya din yung bata mo, sir. Hindi na ko kano, kaya hindi na kami kabilukan mo ng iyangan mo. Wala kami nuhaw nga mo ng iyangan mo. Pero permida sa may mga bisita? Kaya pati kami gaskwina na siya. Pero siya may mga bisita diri, sir, gakanto na iban. Wala man siya mga ang iyang mga pakaisahan niya ng iyang barkada. Wala kakilala mo diri sa banda mo, magluwas mo kay Squiders sa sulod sa Panaymalay, kag sa Panaymalay siya. Yari man lang nandito sa balay kung diri siya. Wala man kami ka-suspect nga mo na. Open sir nga na, na surprise ka lang. Wala surprise lang kami nga mo. Balikanta section. Dali lang kay balikanta si Action Alvin Grabante. Kabahin ginamang sang pahayag diri ni Mr. Ballesteros, amo ni ang amay ni Dan Aldrich Ballesteros, Action Alvin. Action Alvin, ano talaga, basi kibot sila ang tingog na Action Rex yung udto nga interview ha sa BBB, Action Alvin. Yes, Action Alvin, amo ni ang tingog man kagina ni Action Rex kay siyang nag-angkor kagina sa sining flash report naton kagina una kita nag-abot sa lugar kag tigintry natin ang siya na Brian, no? Nga maka-istorya abi ang subject sa bypass operation, but sad to say, nga hindi siya maghatag any comment sa sining nga natabo nga pagkadakop sa action na Brian. Diri kita,
kay kaginaman action Brian nagpakig-angot man kita kay NBI isang Bacolod City District Office nga si ang ila chief si Attorney Renoir Baldovino. Oo, din suno sa iya nga kasapagpati karon sa mga katapos sa National Bureau of Investigation ang balay ni Ballesteros nahimo karon action Brian, take note, bagsakan sa illegal nga druga. Di magambal kita bagsakan din na lahog-lahog iyang ilahog-lahog mo nagbaligya sang Shabu action Alvin. Correct action na Bray kay gina sa pagpakigangot naton kay Baldovino rather nga ginaligar niya actually kagabi ginabulubanta 2 kilo o 2 ka kilo action Bray. Okay, gina mga pila lang gani, half kilo lang? Malapit tunga sa kilo. So kung nakuha tong 2 ka kilo kagabi, mga tiba-tiba magaling ang aton otoridad subong sa pag-confiscate tani sini. Yes, action na Bray kay kung nadayon ato kagabi ang bypass operation tiba-tiba gid ang mga otoridad. Kung in a sense nga 2 kilo, 2 ka kilo gid ang na-recover nila. Just so happen nga malapit to nga sa kilo ang ila sini nga recovery. That is why sa pagpati ni Baldovino action na Brian nga pumalit kagabi tugtog kay na sang kagahon amo naman na ang operation sa pag-deliver. Meaning, suno sa iya kay kumo may ara action Brian nga kiluhan bala? Inip sigurado na ito dagit sa action Alvin. Balikan na siya, no? Action firing line. Swerte, di kon ining Shabu, atong mga sobra 1 ka kilo, abi nga ginawa na pila kadlaw ang nakaligad sa pagkadamo sa mga utok nga linginon naman si mo, action Alvin? Yes, action na, Bray. Amo ni ang pagpati niya kanina kay kumo sa pagpati nila sa information nga nabaton sa National Bureau of Investigation 2 ka kilo ang ginhimo o kung ginbagsa kagabi ang natabo action Bray kay kumo may kiluhan siya inibalang kiluhan in short digital weighing scale bala action na Bray. Gamay lang ni siya pero nagkapati diriya si Baldovino nga dili na ginakihan pagkakihan sini action na Brian ginakilo kag ginaripak pag-repack diriya amo na ni action na Brian ang ginahimo diri sa pag-deliver nga gina-deliver depende sa kung sino ang may order. That is why nga suno kay Baldovino masyado kadasig ang operation nga ubuson ang 1 ka kilo o kung masobra 1 ka kilo sa suspected Shabu in one night alone action na Brian. Anong sistema sa lugar action Alvin? Do ka ligwin nga hindi abi masunaran nga may mga repacking of illegal drugs sa lugar? Anong sistema? Kung ara ka sa Dalan Action Brian sa Barangay 2 sa tuod dampi amo ni ang Puroksigay. Ang sa wala dampi amo nang atubang sina Barangay Hall. And gikan dire kung ara ka sa tuod dampi along the road more or less action na Brian mga around 2 o kung 3 gid lamang kabalay ang diferensya pagkatunas dalan sa main road. Ang balay, anong plastada sang balay? Do ka simple lang, do wala lang abi, no? Ang balay action na break kung lang taon ta masyado ka tinlo gidman kung lang taon mo kasi kung sa simple nga pag lantaw naton may ikasarang action na break kay may ite sa ila sini nga mga gamit sa sulod sa nga panimalay damo man sila nga mga action bay mga gamit sa balay mga furnitures kag iban pa kung taon tadi ara sa middle class abi and it just so happen nga ang sulod mismo sa within sa area ti squatters area action bay maagi ka sa isak gamay nga alagyan pero more or less mga 3 ka balay pagkanto sa lugar abi ni Dan Aldrich Ballesteros kung makanto kas dalan lapit lang gid karama action Brian more or less siguro mga around 20 to 25 meters action Brian kung sa bagay and diri action na Brian sa pagpati sa mga katapos sa National Bureau of Investigation nga sunod sa iya nga amo na ni kadako ang transaksyon rason nga nagpakigangot man sila sa
PNP Drug Enforcement Group. And kagina, during the bypass operation, araman ang katapo sa PDEG, araman ang katapo sa Bacolod City Police Office sa Police Station number 2 led by Police Lieutenant Andy Ofalia, kag ang iban pa nga mga kapulisan. And diri sa lugar ni kay Ofalia kay na ang aton sining operation, hindi gid man amuni kadako pero maayo ang nahimo karon sa mga katapo sa National Bureau of Investigation nga sila mismo ang naghimo. Take note, Action Bray, ang NBI nakasulod na sa sining bypass operation. Gagin pamangkot man naton mo kay Valdivino nga actually ang mando nagikan sa babaw o kung sa National Bureau of Investigation sa main mismo nga magpatigayon man sa bypass operation in relation, in cooperation sa PDEA, CIDG, kag sa mga kapulisan. Bangod ang ibang mga kapulisan, konti ang iba niya, kay halos adlaw-adlaw, unod man sila, kamakitaan man sa bypass operation. So makitaan nga daw halos basa ng itsura. That is why nga nagsulod na sa sining eksena ang National Bureau of Investigation plus ikaduha ini nga operation sa NBI. Mandugduman Action Bray, last 2 weeks ago, kung last March, ang National Bureau of Investigation nagpatigayon man sa ilang sining nga nahauna nga bypass operation dito sa Barangay Singkang Airport. Pero gamay ato masubra lang 50,000, pero this time Action Bray, minilyon ang ilang sining recovery. Ari action na Brian ang pahayag ni NBI Chief nga si Renwa Baldovino. NBI? Ito ay resulta ng surveillance din namin at saka test line. Sinagawa namin itong bypass operation kaninang umaga. Ginawa namin joint ito with the PNP Drug Enforcement Group. Common sa amin yung yung informante at asset din ng PNP at saka NBI. Kaya ginawa na lang namin na joint operation. So mga 2 weeks na namin, naminandanan at inobserbahan ang trabaho nitong si Dan Aldrich at base dun sa information namin na may darating na shabu sa kanya, isinagawa namin, in-schedule namin yung bypass operation. Dapat ito kahapon yung pagsasagawa namin ng bypass operation, kaya lang may operation ng PNP sa area, dyan sa Purupsigay, Barangay 2. Kaya ni-reschedule namin this morning. So ganun na ang nangyari, yung asset namin, kasama namin na NBI agent, ang nagsagawa ng bypass. At nakuha namin, na-seize namin yung mga ibang shabu sa kanyang bahay. Ano po ba yung category nitong nahuli natin ngayong araw na ito? Ang category na ito, high value target po. Base dun sa quantity, yung nakuha namin na mga less than 1/2 kilo. Ang information nga sa amin, mga 2 kilos ang dumating na share sa kanya eh. Sa distribution. Baka nakapag-distribute na ito kahapon. More or less 2 kilos dumating sa kanya. Paggabi pa, check yung madaling araw yung nakapag-dispose na. Kasi hindi naman namin siya ma-operate kagabi dahil na may sinagawang operation ng PNP sa area. Okay, sa bulabog na. Tingin namin, bulabog na kung papasukin namin. Nagsasagawa kami ng bypass operation. Papasok kami sa area. You should say. 2 beses na po yung operation ng National Bureau of Investigation on illegal drugs. I think last month meron din kami. Meron din kaming isinagawang bypass operation ulit last month. Pero so far po, ito yung pinakamalaki. Yes, this is so far. Ito pa lang yung pinakamalaki in terms of quantity. Sa operation namin. Bray, kabahid yun damang sa pahayag dari ni NBI Chief sa Bacolod City District Office na si Attorney Renwa Baldivino. Salamat, Action Alvin. Action Bray report sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang balita na Action Alvin Graba dulong sa aton sang D3. Bureau of Investigation and PNP nga nag-upod sa siring operation kag nadakop ining
2.6 million pesos sa ginapatihan Shabu sa isa ka first year college nga marine technology ato sa isa ka bulutuan diri sa syudad sa Bacolod Action ka luluoy man. Action firing line. Ini sila hambal naton biktima. Non to kung hambal naton biktima kay hungod sa buot, tido hindi gid guro biktima na. Action firing line. Hungod sa buot, amo nagali action hands nga mas maayo pa nga makapatay ka tawo. Sometimes nagadepensa ikaw may ara sang motibo bla. May motive ka kung nga nakapatay ka tawo o nakatiro ka na nakalabo. Pero ang drugs, why giniya kung ano nga motibo kundi katuntuhan. Action firing line. Katuntuhan kag katamaran kung kaysa. Dasig kwarta di mo. Amo na, mag-amo ni kadako ti no bail recommended plus pagid nga mapriso ka malawig-lawig ini mag-amo sila. Anyways, depende sa korte dira. Kag dipinsahan niya man to. Action firing line. Las 8:17, ginaendorso naton sa Makaksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sang immune system. Plus pagid ang Life Extension. Firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon, i-check naton o kon i-report naton sa inyo. Ining nagluntad nga pagkapatay sang budget officer, 44 years old pa lang babae dira sa Banwa sang Morsha, allegedly ang ginkamatyan action hands COVID-19. Action firing line. Kag iban pang balita sa aton nga pagpangalaga dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito. Good evening kay Manong Edi Adorio. Aksubray, paano na lang tuya ang tag-iya kay taga Ripak man lang ato nga bata. Tiya mo gina, basta wala evidence, way kagid iban lagson. Kung sinong nakuha ang ebidensya, siya gina ang lagson. Alex Montesa, do mga tawas lang ba? Wala gid kamangyan? Hindi gid magkalaubos ang mga putya nila kabata pa sa iya siya man mismo naguba nagbungkag o kung naguba sang palaabuton niya. Part na sang iyang kurso, Sir Bry. Bad associates effect. Pasapasa, pinasahay, lokduhay, lokduhanay, ara, lokduha ang konsekwensya. Siya sang imo negosyo. Illegal, Sir Bry. George Gagasiran ay perti na shabs ba. Piho buang naman tao sa makakarga sinaahay. Ginguba, gininunoy ang iya future. Correct? Si Zarnay Marquez, damo-damo sina Sir diin ay han makadtuman. Wala man gakaubos pero milang may gakadakpan damo ubas. Jutay kwarta bagsakan pero amo lang na ang kwarta. Tani mapinsaran nyo man i-live ina pano tunawon katubig para hindi gid mapuslan. Base recycle naman sa barangay 2 man na Japon balik. Sir Alex, kanami lang tawon sa aton plaza, Sir Bry, mas manami pagid kung wala nising basura nga ginilapta dira. Hindi basura nga literal, kundi basura nga alzada, alsapalda. Hindi man. Hindi maganda sa Sir Alex basura. Mga tao nang nga daw pigado na gidla katama. No? Ay, so wayon tala na sila. Do kaluoy man tao guntas la basura. Dalas-das pati baby brati san o panada sila makuha kanami sang salog sang Plaza Sir Bry. Anong ginbutangan nila floor wax? Mamunot da mas mayo pa na Zumba Sir Bry. Nald taladua araman. Sir Diindam Sir ang anuman. John Sibalios, good evening, Sumbray. Mayo lang kay nadakpan sa bao kon na dispose na grabe naman halit sina nga Shabu. Watching live, sumag grabe na di ulan, Bray, sumag baskog hangin. Ay tuod. Si Faith Joy Tumbukon Palano. Good evening, Sir Bry. Watching live from Pulupandan. Stay safe. Salamat. Tani i-live man. Okay, nabasa ko na. Si Marken Marquelo, good PM Magsumbray. Great ko lang amigo ko. Happy birthday kay pare ko Ricky Corsiga.
Jen oy si Sir Araman. Nagamonitor man si Tere Simproniong. Thank you, gid. Tania Ramos, dapat aksyon bray ga suspect na gali siya sa bagsakan. Ang balay nga ina, ginhulat nila may ibagsak para madakpan ginila kang kung sino gid bala ang supplier sang bata. Gani, mangani, ano? Reclusion perpetua gid ang matupan sang kaso tiya tawas. Saan mayo kung kamangyan lang kay bailable, Sir Bry? Ati wagi ko ideya da. Kaya di man ta kambal tawas to, mabudlay na ina. Basi balikan ta sang otoridad sang tawas-tawas. John Sibalios, dapat i-monitor da ang dyan. Siguro damo-damo ginada ganyo nga mga estudyante. I don't know lang, no? Sige, dahil lang ka mo pagbalik ta, may news pagkikita. Alas 8:22, pakishare lang. Thank you, Gid. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan, Action Firing Line. Mayang gabi lang sa aton sini nga mga kauturan nga nagatutok naman halin pa kay na tob-tob sini matiniyon sa kay Ana Sinoro. Kadalag ko gid nga dakop daw wala katapusan hindi maubos. Regarding ini sa kwan, regarding ini sa ginatawag naton nga shabu mga kaaksyon diri kay na sa syudad sang Bacolod area. Dali gid lang. Action Firing Line. And Arman Regalado, nagamonitor man sa Isabela. Si Ricky Serino, nagamonitor sa Bunga DSB. Benji Batulan, good evening, Exumbray. Watching live kami, Barangay Ilupe, Silay City. Tamyaw lang, Mrs. Cola Lane. Salamat, gid. Sinolinda Auditor Lapos Aguirre. Salamat man, God bless. Ramona Azero, Exumbray, nagamonitor sa Barangay 35, Jose Mongcal Torilla. Tanya Ramos sa Ideadorio, tama ka sir, dapat yon ang pinunteriya nila. Rigid surveillance, dapat nga ina para nahuli nila ang supplier. 19 years old lang, saan siya kumuha ng tapang. Tatanungin natin yan ulit. No? Janice Hondonero Villarta, good evening, Exumbray. Monitor lang kami diya. Kamba? Basi sa Kamba o Hinigaran. Salamat. Sige. Felix Gart, good PM Exumbray, permi lang by bus, wala katapusan ahaw. Damo giguro supply. Okay, sige. Diriya. Ari mga kaaksyon kay, may nga bilang kay Olivia Hulagting, nagamonitor man sa aton. Ari mga kaaksyon kay Ario, napatay ang budget officer sa banwa sang Murcia mga kaaksyon, babaye. Nagaedad sang 44 anyos pa lang. Action Firing Line. And ini siya madugay-dugay naman yung nag-budget officer sang Murcia. Of course, pagka-budget officer siguro mga 6 to 7 years or 5 to 7 years. Pero magluwas sina sang bag-o pa lang siya dira, hindi ipiliyado na siya sang Murcia. No? Ang report kay sining adlaw kon kahapon gin-cremate gilayon ang iya sining bangkay nga lawas. Amo ning tuman kasubo sa part sining COVID-19 kay once mapatay ang tawo, hindi gilayon kag hindi nagin makakita ang iya sining pamilya sang lawas man lang kay ginasunog gilayon. Pero ano giblang istorya sa kamatayon sining nasambit yang budget officer mga kaaksyon. Bay pabati ko sa inyong interview naton kay Mayor Jerry Rojas Bakaksyon sa banwa sang Murcia. Si Mayor nagligad nga si Mana, nagpositive man nimo sa COVID-19 man. Pero God is good nga subong, okay na gid siya, kagang iban man to sa banwa sang Murcia. Ari si Mayor Jerry Rojas. Tayo yung mga budget officer Mayor sa Murcia. Oo na kahapon ging kwan siya ging naging dala siya sa Rolling Hills kaging kwan siya ging cremate kahapon. Ano gini Mayor ang iyang gin kamatsyan sini? Tiging swab siya, pagkapatay ging swab siya, positive siya. Sa iyang sa COVID wala positive siya, ging swab siya. Pero Mayor, pila na siya ka-years sa imo nag-service da budget officer? Dugay na siya budget officer. Buta mo mga kuha na siya, mga 6 to 8. Oo, 6-7 years ago. Oo. So prior sa ni Mayor, nakamuno, anong sitwasyon, naka-duty pagin man siya dira sa Murcia? Oo, ka-duty siya. So anong natabo sa iyang office dira Mayor, mga menya? May mga Ati o gina-settle man akong subong. Kag of course nag-disinfect pa kami sa bilog nga municipal building. In fact, nag-disinfect kami sa tanan nga mga offices nga kag last week ging sira namon nga for 2 days. Why kami nag-office ang bilog nga municipal building. Kay ging disinfect kon ging disinfect itanan kay tungod nga among ito last week nga pag saka sa tanan lao. Yes. Saka sa tanan last week within a week time, you can just imagine from number 6 nag 102 kami. Grabe. Within a week time. So
Amo na so far right now, we are around mga 125 kami siguro. Isa Subo. Oo. Pero anytime, mag-graduate naman yung iban. Mayor, ginswab lang gin ni siya ya. Bangod nga... Ginswab siya. Pero una siya nga napatay, Mayor. Tantis ginswab. Yes. So, Mga pila na siya, Mayor, more or less? mga 44. Pero lastly, Mayor, inang kumustang more siya? Even do nga mo na itabo sa iya, why lang tawag siya na gani, down anay sang office for next week? Ongoing lang. Sige kami Japon subong, no? Kay last week why kami nag-office for 2 days. Okay. So, 2 days. Kaya di pag-start ito, nadamo sa empleyado na kalaigo, no? Grabe, In fact, totalon mo ang tanan. Mga 58 kami, dala police, dala mga opisyalis, dala department head, empleyado, kagdalada may Morsha Water District da. So, in line sa government services, mga 58 ang total ang naigogit. Amo na makaksyon ang porsyon sa interview naton kay Mayor Jerry Rojas sa Banwa sang Morsha. Firing line. Ginpang swab da sila mo pero ang case sining budget officer mga kaksyon according iya kay Dr. Raymond Antonio Magwad, amo ning municipal officer dira ang sang ila sining municipal health office. Nakabatsyag gid man ini siya gali isang sipon, ubo kag hilanat. And maybe may ara sang home medication, self-medication. Wala posible nagpa-check gid abi, oy, napatay ining pobre. Action firing line. Bangod nga nagapuyo siya or naga-star o ko naga-obra rather sa municipal hall dira sang Morsha, pagkapatay niya tigin swab ini siya. Ang result, positive mga kaksyon. Ining palayag ni Dr. Magwad. Action firing line. Mabati ta sa inyong interview taman kay Doktor, at least mabatian sa taga Morsha dira Subok. Ang budget officer nga napatay, Dok. Antes siya napatay, anong nabatsyag lang, Dok? Well, according man to sa history nito, may kuno do may ara siya kuno fever, kag may ara siya kuno ubo-ubo, kag medyo nagsakit ang iya ulo. Ginilanat din man siya gali. Yes, Action Brian. So diin siya nagpa-hospital pa ni siya, Dok, or ano nga sitwasyon? Wala na, bali sa balay lang siya, and nag-pass away lang siya sa ilang balay. Pila na ka-days ayan, Dok, na nagabatsyag siya? Well, according sa family ko, nag-fever naman siya. Pero mga pila ka-days before siya nag-pass away. May ara siya kuno headache before the night before. Medyo may ara siya ka-flow. Oh, okay. So napatay siya, Dok, Friday, kahapon, Dok, no? Kahapon lang? Napatay siya, I think, Thursday. 2 days ago na guro. Mga Thursday, there's Thursday pa. Mga dira guro action. I see. Because amo nga sitwasyon, ginswab nyo siya, Dok, ang nagpositive gid siya. Yes, after. Yes, kay para man sa family, may closure pa sila ba? So ang iyang family, Dok, pang swab man subong, kadelikado, no? Yes. Man sila inang quarantine man sila. Quarantine. Brian. Yes, pero may result na, Dok, ang iya sa family? Yes, may ara negative, kasi may ara man sila positive. May positive man. Pero ano sila, Dok, inang asymptomatic lang sila ya? May ara man iban nga gabatsyagit nga may ara man nga nagabuo. So ano, Dok, indala sila sa ospital subong ining mga nagpalasitive? Subong why na inang quarantine lang sila. Quarantine lang na sila, obserbahan naton sila, kung may mga ginabatsyag sila, tagaan na sila medications. Okay. Ano, Dok, how true ang report nga daw, I don't know kung nagbura ko nung baba sining napatay, Dok? Wala ginapon nakita mo, kaya siyempre wala why man ko sa why mo ko pa ba, why ko naka-receive sang reports partis na bali naging paswab nyo na lang idya, Dok, ya damo lang gina inyo. Swab lang na para sure si ara nang result, so ang positive. So hambali Mayor ging cremate na ni sa subong sa Rolling Hills na lang rikta na mo sina. Yes, kay
okay amo ng ang protocol sa ato nga Department of Health no. Basta kung positive within 12 hours. Nara kita ato nga follow lang nato. I see. Dok, ang imo, kumusta subong amor siya, Dok, kung COVID ang paghambalan, Dok, so far? Well, as of now, Dok, by the grace of God, Dok, nubo ng cases natin. Ay, good. Amo lang ito last week na doon nagdamo. Amo lang ito. Pero ano man, kaluyan man with good contact tracing and ang classic na pagswab na yun, na minimize ang mga cases. Oho. Bilang officer dira, Dok, sa Morsia Health, antog sa Municipal Health, Dok, anong panugyan mo sa Morsiahanon, Dok, kag ang nagasinulo da kay do alagyan ginang imo banwa, Dok mo? Yes, so okay, amo na tawag na Morsia katabo ginada mga tao mo, so nga aton lang ginano pangabay is follow kita sa aton apat nga safety protocols, no. First of all, ang paggamit ng aton face mask, ng aton paggamit ng aton face shield, ng aton pag-observe ng social distancing, mga 3 feet, tapos ang aton nga pag-observe ng proper nga pag-sanitize, no, proper hand na washing, kung wise ang water and soap, alcohol, and then kung nagamasakit, stay home sa balay kag mapakonsulta. Yes. Okay, amo nang palayag ni Dr. Magwad sa banwasang Morsia, mga kaksyon. Action Firing Line. Kanamo sa nagatag mga information sa aton regarding sa kamatayon ni Madam Jet Officer, pero maga-based kita sa palayag sang alkalde kag sang doktor mismo nga naghikotar sini. Action Firing Line. May mga huding-huding nga lain ning ilayaw, pero kaluluoy sini napatay sini, no? Atong mga pamilya niya nga ginpang swab man, may nagpositive man, pero may ara sang gin quarantine na ni sila. Gin secure na sila sa sila nga mga tinion, mga kaksyon. Hindi sila pwede kagwa, hindi anay katamwa da skillet. Pwede katamwa, hindi ka dikit sa mga tupad balay. Action Firing Line. Halalong gin kita, no, sa banwasang Morsia kag mga kaiping sina, mga kaksyon. Last 8:43 na. Action Firing Line. Sige, ang ini nga bayan dulong sa aton mag-aksyon sang Evergreen Herbal Capsule, no, para magbalanse dira sa lawas. Brian Borden, Action Firing Line. Last 8:45, bantayan sa aton pagbalik dugang pa nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ana Sinoro Kasad, no? Si Janet Flores, masaya talaga kami, Sir Bri, pag tumawag ka, lalo na ang kasama ko sa bahay. Ang akon kay ginatingaw, ginabantayan. Thank you gidra sa inyo. Thank you gid, no? May complication guro kag basi may balatian man siya, no? Amo nang way gid nato na balan. Bibing Dagia Bautista, good PM Action Bri, monitor gid kami Barangay 39 Lizares. Keep safe and God bless. Salamat kamo man dira. Kabata pa sa bagay kung dira ka na lang asta, no? Si Almira Lim Malazarte Araman. Okay. Salamat gid, no? May naga-chat man gadi ko kabasa kay kabudlay, pero good evening watching from DC2 Alihis Bacolod. Thank you gid. Alfredo Albucar Malakaman Jr. Action Brian, may gabi kami di Action Brian ga monitor man kami kada gabi.
Pidong gali ni taga Hagimet. Salamat gid. Olivia Hulagting Araman. Si Helen Sarita naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Si Sir Alex, pag COVID gani ang findings sang doktor sa kada pasyente nga napatay, preparar ka mo dayon 40 to 60K para sa cremation. Ti kung manog kagod ka lang lubi sa Libertad o kon sa Burgos Market, paano muna makita? Sir Bry, budget officer mahimo nga madamo to siya makaupod antes mapatay. At una gani iyagid sini nga pamilya. Sige, paki-share ha, kag paki-like sa aton sini nga live mga kaaksyon. Balik ko dugay. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sini nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar. Maying gabi makaksyon si Ronnie Villanueva, maying gabi lang sa Purok Kamute, Kamuting Kahoy Guroy niya, no? Nga nag-monitor gid sa Silimatinyon. Henry, Wenwen, Bimboy, Andy, kag si Cathy, God bless Action Radio. Salamat! Ginapatamyaman ni Sir Alex Montesao si Madam Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Jelly sang makunupod man si Ma'am Leda Zanora or Zamora, Madam Lida Zamora guro niya Yamagishi sang Tokyo, Japan. Greetings coming from the land of sugar. Okay, sige. Thank you, sige. Alma Agravante sa Bater, naga-monitor man.
Dennis Richard Tibor Roma, good evening Subray, baw daw Kalawi, gid sang brown out ba? Yun diri sa amo na uman, pero nagbalik na mga alas 4, ano? May isa pa kabalita, gani Diog, dito sa Malaysia, action hands. May 40 ka mga health workers ang nagpositibo sa COVID-19. Kagining 40 nga ining health workers na bakunahan na kompleto sang bakuna na second or first and second dose na. Pinagkalabulusitibo gyapon sa COVID-19. Porte mo nang ambal sa aton sini nga mga eksperto mga hindi bot silingon nga may bakuna ka na, hindi ka na matapikan. Matapikan ka magyapon pero tiyan mo na hindi nagintuman kay may pambato ka na mo. Si Christ Curry Paul Javier Tenata naga-monitor man. Good evening na si mo. Salamat gid sir. Ma'am. Salamat gid ma'am. Si 28 naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, ano? So may lang kay wala misencounter sa NBI nga operation ba. Kadudla mga tao ay. Si Elisa Eliga naga-monitor man sini Matinion. Wala kita sang igo pang oras makaksyon sa aton sini nga pagpangalagan. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager, Action Nona Magbanwa. Upod man sa aton sini nga mga technical partner, we have Action Henry Spulgar, Action JM Baikin ang aton sini IT expert. Standby karon sa Action Night Patrol with Action John Diaz. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes. Sa mangyapon ng istasyon kag oras mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila